Sa ato nga panguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, anom ka mga OFWs nga naka-facility quarantine naka-recover na sa COVID-19. Ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Banwa sa La Castellana ginkompirma ni Mayor Mangilimutan. Sa balita nasyonal, CBCP nag-isa sa panawagan nga i-veto sa presidente ang anti-terrorism bill. Department of Education ginapanawagan nga magpatuman sang tuition payment scheme. Sa balita international, online UN General Assembly matabo sa pinakaunang kahigunan sa bulan sang Setyembre. Sa balita sa sports, pangabay sang PBA sa otoridad agud panugutan nga makapatigayon sang practice sessions, wala pa sang desisyon. Sa balita entertainment, veteranang aktres nga si Anita Linda nagtaliwan sa edad nga 95, samtang sa balita espesyal, mga pagpati sa mga bayo nga ginasuksok. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 11, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Mangin isa na kabagyo anuman nga oras ang inabandayan nga low pressure area sa Pag-asa. Ang LPA ang katapusan nga nasiplatan 50 kilometros na sidlangan na minhan na sidlangan sang Virac Catanduanes ukon 245 kilometros na minhan na katundan sang Borongan Eastern Samar. Sunod kay Pag-asa Weather Specialist Raymond Ordinario, ang LPA kaang gidadala sini nga southwesterly wind flow ang magadala sang pag-ulan subong adlaw sa pila ka parte sang Luzon, lagip ng Metro Manila kag Visayas. Sa weather forecast sang Pag-asa, lulapta nga pag-ulan ang maeksperiensyahan karon nga adlaw sa Metro Manila, Visayas, Central Luzon, Bicol Region, Calabar Zone, Mimaropa kag iban nga lugar sa Isabela. Sunod sa Pag-asa, umpisa karon nga adlaw tubtub Sabado, maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan. Samtang ang temperatura mabatyagan karon sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag kay na alas 5:25 sang aga, kag magatunod naman alas 6:09 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende Eloquente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Detalye na sang mga balita lokal. Naka-recover na sa COVID-19 ang 6 ka OFWs na naka-facility quarantine sa siyudad sang Bacolod. Base man sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 76, nga ginpagwa kahapon sang hapon, naka-recover sa virus ang 27 anyos nga buhay nga OFW, isa ka 28 anyos nga lalaki nga OFW, 41 anyos nga lalaki nga OFW, sumuman 38 anyos nga lalaki nga OFW, 43 anyos nga lalaki kag lunsay residente sang Bacolod City. Naka-recover man ang 27 anyos nga lalaki nga residente sang siyudad sang Bago, apang naka-quarantine sa Bacolod. Ang siyudad sa Bacolod ang may 18 ka mga COVID-19 cases, 12 ang naka-recover, 3 ang napatay, kagkaroon 3 na ang aktibo nga kaso. Natala na naman nga talakayon sa managkalain-lain nga komitiba nga gintukod ni Mayor Evilio Leonardia ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod umpisa Hunyo 1 tubtob 15 ukon sa tion nga sang Modified General Community Quarantine. Sunod kay City Councilor Archie Baribar, chair sang exit planning team sang syudad, hindi pa ini makahambal sang patod kung ano ang matabo sa syudad pagkatapos sang MGCQ, mangod wala pa sang assessment sa sitwasyon. Dugang pa ni Baribar, posible pagkatapos sang MGCQ ang syudad ang ipaydalom sa new normal. Nagapati si Baribar nga kung wala sang medical solution batok sa COVID-19, ining magapabilin nga medical problem. Sunod pa sa konsehal ang LGU sang Bacolod ang mga independent man sa guidelines nga ipapanawag sang gobyerno nasyonal. Ang Bacolod ang may 18 ka mga COVID-19 cases nga ginabug-usan sang 12 ka naka-recover, 3 ang aktibo nga kaso kag 3 man ang napatay. Ang committee, actually ni Mayor, ang IATF na to, kagang iban pa nga mga committees, no? And then we will decide kung ano gid. But all of us will be very dependent on how we are being seen by the national. Kaya tingin na silang nagatag. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Archie Baribar. Samtang ginkumpirmar nila Castellana Mayor Ramaila Nicor Manglimutan ay kaduwa kaso sang COVID-19 sa iyas ni Banwa. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Manglimutan nga ang pasyente isa ni ka 28 anyos nga lalaki kag pumuluyo sang barangay Masulog sa Banwa. Sa inisyal nga impormasyon ni Manglimutan, ang pasyente isa ni ka locally stranded individual halin sa Cebu kag nag-abot sa probinsya sa Hunyo 4. Ang pasyente nagatinay karon sa isolation facility sang Banwa. Ginaulat pa ni Manglimutan ang dugang nga detalye, sumuman ang swab results ang live-in partner sa pasyente nga sumong yaraman sa isolation facility. Oo, balalin na sila sa Cebu, but ang details, kinaano ko pa kaging katuan, pati ni doktora, eh bago pa man lang sila nag-send siyang, siyang text kagina pag-abot sa swab test, ginikatuan dahil ni doktora, galing hindi pa ko ka-follow up, kay nang wala to signal sa kalapnagan, actually ara na sila sa aton nga facility. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Ramaila Nicor Manglimutan sang Banwa sang La Castellana. Ginpanugyan naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa mga returning locally stranded individuals nga istriktuhon ang pagpaydalom sa home quarantine tubtub nga wala pa magwa ang resulta sang ilang nga RT-PCR test.
Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, dapat anay likawan sa mga ini ang paghalok o kung pagbeso-beso sa mga miyembro sang pamilya agud malikawan ang anuman nga peligro. Dugang pa ni Diaz, masiguro lamang nga hilway na sa katalagman ang mga nagapauli nga LSIs kung nagnegatibo na sa RT-PCR test. Ginatugutan man nga makapauli sa ila puloy-an ang mga LSIs matapos mag-fill up sang personal information sa health cards kag makuhaan sang test pag abot sa puerto o kun airport. Sila ang i-monitor sang tagsa ka mga local government units kag kuhaon agod ipaydalom sa isolation facility kung mag-positibo sa COVID-19. Ang mga returning OFWs naman ang kinahanglan nga mag-quarantine bangod sila ang makabing nga high risk kag tugutan lamang nga makapauli kung mag-negatibo na sa RT-PCR test. Ginklaro naman sa Cadiz City Health Office nga wala mag-quarantine sa St. Andrews Park Place Healing Center ang COVID-19 patient number 12 sa Negros Occidental kundi sa quarantine facility sa Gua sa siyudad. Ini ang ipahayag sa CCHO matapos magpositibo sa COVID-19 ang 31 anyos nga residente sa mga siyudad kag may travel history sa Saudi Arabia. Ini siyang kalakip sa mga repatriated OFWs. Sa datos sang City Health Office ng Cadiz ang tuto Hunyo 9, ang siyudad sang Cadiz ang may 149 ka mga persons under monitoring, 2,410 ang cleared PUMs, wala sang probable kag wala man sang suspected patients sa dalom sang bagong klasifikasyon sang Department of Health. May 69 man ka mga naka-quarantine sa St. Andrews Park Place Healing Center sa barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz, kag 80 nga naka-home quarantine. Nagapanawagan naman sang dialogo ang consumers group nga Power Watch sa pamunuan sang Seneco angod sa issue sang pagtaas sa balayran sang kuryente nga ginareklamo sang mga konsumidor. Sunod kay Winnie Sancho, Secretary General sang amo nga grupo, hatagan nila sang isa ka semana ang mga opisyales sang kooperatiba agod sa paghimo sang amo nga aksyon antes pa man ini sila nga magasumiter sang formal nga reklamo sa talatapan sang Energy Regulatory Commission o kon ERC. Dugang pa ni Sancho, hindi siya konbensido sa nangin resulta sang committee hearing nga ginpatigayan sang talatapan ni Councilor Archie Baribar nagligad nga adlaw. Padayon man sini nga ginakwestiyon ang ginapatihan ginhimo nga overcharging sang Seneco nga nagdulot naman sang panibag-o nga palasanon sang mga konsumidor. Demand ko yung ang power watt, madayalog. Ang ilan nga average estimate nila hindi na reliable. Kadamong hindi sang nagareklamo, bala nga nagsulog tayo katayan. Ang kabahin sa pagpahayag ni Winnie Sancho. Ginapahibalo naman sa Land Transportation Office Region 6 nga antes magproseso sang renewal sa lisensya kag rehistro ang ilang mga salakyan o kung sang ilang mga salakyan ang mga motorista, siguruhon nga naka-appointment online. Sunod kay LTO Region 6 spokesperson Riza Otaide, sa naligan nga 2 ka semana, nag-function na ang LTO Personal Appointment and Scheduling System o kon PAS. Sa din mahimo makapas-schedule ang mga motorista agud maakomodar pag-abot sa mga LTO field offices. Paagi sa pagbisita sa lto.gov.ph, makapili sila sang available nga adlaw kag oras. Pagabay ni Otaide nga tumanon lang ang mga traffic rules and regulations kag nagpangabay sa kooperasyon sa mga kliyente sa mga health protocols nga napatuman sa kada field offices. Sa iban pa nga balita lokal, ginakabig ni 303rd Commander Colonel Inocencio Pasaporte sa Philippine Army sa Negros Occidental nga isa ka welcome development ang kontrobersyal nga anti-terror bill. Sunod kay Pasaporte, dako ang mabulig kung mapermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang layi ang anti-terror bill, ilabi na sa kampanya sang gobyerno batok sa terorismo kag sa mga nagasuporta sini. Nagapati naman si Pasaporte nga mayara sa mga provision nga ginasaad sa hagna agud ipasiguro nga hindi ini malapas. Palayag pa ni Pasaporte nga wala man sang dapat kahadlukan sa anti-terror bill kung wala man sang ginahimo nga makaapekto sa seguridad sang pumuluyo. Ginpasaka na kahapon nga adlaw ang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 bato kay Gaspar Davao nga organizer sa National Federation of Sugar Workers o kon NFSW sa Northern Negros. Sunod kay Cadiz PNP Commander Lieutenant Colonel Robert Mansuato, si Davao ang inaresto matapos nakuhaan sang Granada, subversibo nga mga dokumento kay iban pa nga nabutang sa ginadala sining nga bag.
Duha pa ni Mansueto, una nga ginmuno sa kapulisan si Davao matapos nga wala ini nagasuksok sang face mask sang nag-agi sa checkpoint yung napatigaan sang kapulisan bilang precautionary measures batok sa COVID-19 apang sang ginusisa na dito na diskubre ang madala ni Davao. Samtang ginkumpirmar ni Philippine Army 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ang si Davao isa ka miyembro sa New People's Army kag may pending pa nga warrant of arrest. Sa katapusan nga balita lokal, ginpanginmala naman ni 303rd Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte sa Negros Occidental ang akusasyon ni National Federation of Sugar Workers o kon NFSW Secretary General Butch Lozande nga kabahin pa sang operasyon sang militar ang natabo nga pag-aresto kay Gaspar Davao nga mong organizer sang NFSW sa Northern Negros. Sunod kay Pasaporte nga ang matuod magkaupod si Davao kag Lozande nga gin-subject sa operasyon sang otoridad nagligan nga tuig sa pila ka lugar diri sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Pasaporte nga ang pagka-aresto kay Davao kag pagka-recover sang granada kag subversibo nga mga dokumento sa iya bag ang isa lamang kapamatuod nga kaalyado ini sang New People's Army. Gin-question man ni Pasaporte ang pahayag ni Lozande nga ordinaryo lamang nga pumuluyo si Davao matapos nga nakuhaan ini sang 8 ka cellphones. Una diri gin-kondenar sang grupo ni Lozande ang ginhimo kay Davao kag gin-aligar nga pato-pato lamang ang kaso batok sa iya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:21. Kag Kag sa ato naman mga ka-aksyon bala sa inyong pagpangape, ginarekomendar naton sa inyo ining black coffee. Kag kung black coffee gani, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang ako nirekomendar sa inyo. Amo ni siya yung black coffee nga may mangosteen. Amo nang kinalain niya sa iban nga black coffee. Abi ninyo ining black coffee gali, nagabulig ni sa panubo sang risgo lang matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni siya sa aton nga atay, nagapanubo pa sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Maayo man ni siya sa aton tinae, ginatinluan, ginapagwa ang higko sa aton nga lawas, likaw kita sa colon cancer. Kadamo-damo sang benepisyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kag kung buta ka mo ni gani ininit, si kuan bala ang i-aroma, mahaklo nimo ang aroma sa ni puwerte kahamot sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandragan, Country Mart, kag iban pa nga outlet. So be fit, be smart and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ka na with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. CBCP nag-isa sa panawagan nga i-veto sa presidente ang anti-terrorism bill. Samtang Department of Education ginapanawagan nga magpatuman sang tuition payment scheme. Ang detalye sa ating mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagaisa ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga nagapanawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-veto ang kontrobersyal nga anti-terrorism bill. Sunod sa CBCP Committee on Basic Ecclesial Communities o kon CBCP-CEC, ang hagna ang nagaunod sang probisyon nga nagalapas sa kinamatarong sang pumuluyo.
Ini ang ginalakipan sa paglapas sa privacy sa tao tungod ang measure mahimo magtugot sa militar o kun sa law enforcement agent nga pamatian o kun basahon ang mga pribado nga komunikasyon sang ginasuspetsuhan nga terorista. Sunod naman sa Integrated Bar of the Philippines, ang hagna ang mahimo paglapas sa konstitusyon. Sa pihak nga ginakilala sang IBP ang poder sa publiko batok sa terorismo, apang kinahanglan nga nagasunod kung ano ang ginasaad sang konstitusyon. Ginpangabay naman ni Senate President Vicente Soto III sa Department of Education nga magpatuman sang tuition payment scheme nga magpahagan-hagan sa problema sa mga ginikanan kalakip na ang naapektuhan ang pangabuhian sang pandemic nga nadulot sang COVID-19. Sunod kay Soto, dapat nga magpasugot ang eskwelahan sa longer installment payment scheme sa pagbayad sang tuition fee agud mahatagan sang dugang nga panahon ang mga ginikanan nga makatipon para mabayaran ang pag-eskwela sang ila sining kabataan. Dugang pa sang senador, milyon ang nadulaan sa trabaho o kung naapektuhan ang pangabuhian tungod sa COVID-19 crisis. Sa naibaloan, may mga eskwelahan na ang nag-umpisa sang ilang enrollment kag gin-anunsyo sang DepEd nga sa Agosto 24 ang liwat nga pag-umpisa sang klase para sa academic year 2020-2021 kag ang pagtudlo ipaagi naman sa distance kag e-learning. Mabudlay para sa pungsod Pilipinas nga malambot ang zero COVID-19 cases pareho sa pungsod New Zealand. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi mahapos ilabi pa nga tama kadako sa populasyon sa pungsod ilabi na sa urban centers kaangay sa Metro Manila nga mayara sang 14 milyones ka populasyon. Una diri ginlift na sa New Zealand ang social distancing restrictions, magluwas sa mga border matapos ang pungsod wala na sa may na-record nga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pinakauna nga kaygyunan umpisa sa katapusan sang Pebrero. Ginpaisol naman sa Hunyo 15 ang pagsapol ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Interagency Task Force Against COVID-19 kagang iya sini address to the nation. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, temprano nga nagbalik sa Manila ang Presidente rason nga mayara sang pagligwat sa schedule. Ang IATF nagsapol subong nga hapon o kun kahapon sang hapon para istoryahan kon bala padayunon nga pahalugan ang restriction o kun ipatuman liwat ang ginlift na nga quarantine measures umpisa naman sa Hunyo 16. Una ginpahayag ni Roque ang desisyon sang IATF ang ibase sa data sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kag kapasidad sang pungsod nga matatapan ang mga pasyente. Ang desisyon sang IATF ang subject pa sa approval sang presidente. Nanawagan naman si Presidente Rodrigo Duterte sa mas mabakod pa nga relasyon sa tunga sang Pilipinas kag China sa piyak sang hangkat sa bugos nga kalibutan bangod sang COVID-19. Ang Pilipinas kag China nagmayara ako nagsaulog sa ika-45 katuig nga anibersaryo sa pag-establisar sang diplomatic ties. Sa sulat ni Presidente Duterte kay Chinese President Xi Jinping, ginpahayag sang Chief Executive nga tama kay signifikante nga mas mabakuron pa ang partnership sa Pilipinas kag China, ilabi na subong nga nagapatubang sa isyu sa seguridad kag krisis bangod sang COVID-19. Ginpasiguro man ni Duterte kay Xi nga ang Pilipinas committed agud nga ipreserba kag mapaayo pa ang relasyon para sa kalinong kapag-uswag sang duha ka pungsod. Ginaduso naman ni Senator Joel Villanueva sa gobyerno nga dugangan pa sang pondo ang mga programa agud alagyan para makahatag sang panibag-ong nga mga trabaho. Ginpahayag ni Villanueva dapat prioridad ang mga trabahante sa ginaduso nga recovery plan base naman sa ginapatuman nga mga pulisa kag programa sang gobyerno. Ginhimo ni Villanueva ang panawagan matapos nanotisyahan sang senador nga wala na ini nasapakan kon basehan ang mga ginapatuman nga mga programa. Dugang pa ni Villanueva nahang pansini nga kinahanglan sang ayuda sa mga negosyo apang dapat ipatuman ini nga ginalantaw man ang para sa mga trabahante. Nagapilar naman ang Department of Environment and Natural Resources sa publiko nga i-practice ang mga responsable sa paghabuhi sang basura, ilabi na sa mga hazardos nga sa ikang lawas sa mga nakakolekta sang basura. Ginpahayag ni Environment Undersecretary Benny Antiporda nga mga puluyan labi na ang may upod sa balay nga nagapaydalom sa home quarantine ang dapat maniguro pagi sa pagputos sang maayos ang mask kay iban pa nga protective gears. Sunod kay Antiporda mayara sa natawag nga recyclable, biodegradable kag residual apang subong mayara na sang suspected hazardous waste. Dunga pa ni Antiporda nga ang suspected hazardous waste ang dapat iseparar ang container kag ipahibalo sa garbage collector antes magaboy. Nagapakig-angot na ang DNR sa Department of Interior and Local Government agud ipalambot ang instruksyon sa tanan nga local government units.
Ginhingyo naman ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez kay Presidente Rodrigo Duterte nga ipangabay nga magpatiyan sang special session ng Kongreso para sa approval sang 1.3 trillion stimulus package agud magbulig nga ma-address ang economic impact nga dala sang COVID-19 crisis. Sunod kay Rodriguez nga kung maghulat pa tubtub bulan sang Agosto kon Setyembre kaangay lamang nga nagausik sang oras. Dugang pa ni Rodriguez kinahanglan nga mangin available ang financial aid tungod ang ekonomiya amat-amat na nga nagabangon matapos nga ang quarantine restrictions sa madamo nga lugar sa pungsod ang ginhalugan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bungod posible tapikan ikaw sa Mga may bukol-bukol bla sa lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para nga hindi na magbalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Gilabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang atong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Arnaiz at tubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakulon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
biyahe, wala sa ginadampilikan. Padayon, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italaknan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Sa detalye na sa Balita International, sa pinakaunang kahigayunan, pati gayunan ng UN General Assembly, pagi naman sa online o virtual. Ang meeting ang natalana sa Setyembre 22 tubto 29 kag recorded gid lamang ang mga speech sang world leaders. Suno kay Tihani Mohamed Bande gikan sa Nigeria, sa piyak nga nagapadayon ng COVID-19 kag wala sang international travels, dayon ang General Assembly sa bulan sang Setyembre. Naibaloan ng General Assembly ang world's largest diplomatic gathering sa mga lideres ng kada pungsod. Madumduman, wala pa na-cancel ang ini nga assembly umpisa sadtong 1945. Apang duha ka bes na inigin pa isol, iniamo sadtong tuig 1964 bangod sa financial crisis, kag sadtong 2011 bangod naman sa pagpangatake sa United States. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nakarelease na sang 355.1 bilyones pesos ang Department of Budget and Management para sa COVID-19 response. Nakip na ang ginparagdag nga cash aid sa mga vulnerable sectors nga mong pinakadako nga ginpunduhan. Sa Hunyo 9 nga report, ginpahig sa DBM nga sa nasambit nga kandidat, kapin 199.9 bilyones pesos ang nagkadto sa Department of Social Welfare and Development nga mong ahensya nga naparagdag sa cash aid sa mga low-income families sa idalom sa Social Amelioration Program sa Bayanihan to Heal as One Act. Ang Department of Labor and Employment naman nakakuha sa 7.6 bilyones pesos, samtang ang Department of Finance ang ginpainan sa 88.5 bilyones pesos. Ang duha ka ahensya in charge sa cash aid para sa mga displaced domestic kag Filipino workers abroad. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 98 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 13 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nagtaliwan sa edad nga 95 ang veteranang aktres nga si Anita Linda. Sa Facebook post ng iya sining screenwriter kag film director nga si Adolfo Alex Jr. napatay ang aktres lasay 15 kahapon sang aga. Nagpalamot man sang simpatiya si Alex sa pamilya sang aktres kag ginbutang sa iya nga Facebook post nga nagakatsubo siya bangod ginakabig niya nga kaugalingon nga lola ang aktres. Si Anita ang ginkilala bilang best actress ng FAMAS kag gawan urian ang yara sa showbiz industry sang halos 7 ka dekada. Ginpahayag sang Department of Health nga mga desisyon pa ang gobyerno nasyonal kung panugutan ang pangabay sa Philippine Basketball Association nga makapatigayon sa practice sessions ang mga teams. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases Resolution No. 38, panugutan gid lamang ang mga outdoor kag non-contact sports nga makabalik sa ilang aktibidad sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Naimaluan nagpadala sa sulat si PBA Commissioner Willie Marshall sa IATF kag DOH sakip na ang proposed health protocols. Sa ginpasa nga guidelines, ilagin saad nga istrikto nga sundon ang no test, no practice policy, sumuman ang standard health protocols kaangay sa pag-check sa temperatura kag social distancing. Balita espesyal! Alright! Ano? Dula ka ano. Dula kay sugpo na. Alright, happy rainy Thursday. Happy rainy. Alag niyang happy, no? Happy, overused na lang ganyan. basta happy Happy is an understatement. Wow. Oh, Ano ba i-replace? Joyful! Rainy Thursday. Glorious. Glorious. Ano man? Ako na iya glorious. Charot lang. Kwan lang daw rosaryo. Oo, naka-glorious mystery.
Amo na da siya. Sa aton nga balita special, Action Boy, mga pagpati naman. Pero mila ni papati aton. Angot sa mga ginasuksok mo, da bala nga mga bayo. Sige, sige. Kaya ladlaw, talaga nga ginasuksok yun mo. Okay. Sige, ladlaw, ginasuksok ka man bayo. Okay. So, ba't silingon? Ikaw, dadlaw ka man, gailes? Secret! Ikaw na yan. Wala ka gailes. May tudlo-tudlo. Mo. Ang una, Action Boy, ang hindi hungod nga pagsuksok sang suli kuno nga bayo. Ay, hindi hungod? Hindi na yung May hungod. alaman din hungod eh. Ha? May kinalaman nga hungod. Gatalang bla? Para hindi magtalang. Muna. May ari na di ka na Action Boy. Kung hindi mo kuno hungod, bala nga, like, for example, nakalakat ka na. Ang bayo mo suli. Hindi mo na kuno Action Boy pag i-correct. Kay imbis nga for that day ko no, swertihon ka. Mabawi na ko nung Swerte yun ang tanan ng masugata mo suli bayo mo. Duha ka klase. Suli bayo mo. Duha ka klase nga suli Action Boy. Suli gid ya bala nga suli gid ya side A side B. Kamay suli ya nga imbis nga ang front ara sa likod. Na amo na ko Action Boy. So kung nakalakat ka na ko no, nakagwa ka na sa imo balay kung suli mo bayo tapos na notice mo gila ka sa ay mapuli ko danay suli ako na cancel. Okay na nako no, hindi na nako no pag yan no kay para swerte yun ka. Tuloy-tuloy ang swerte sa imo kadtuan. Ti may iba naman Action Boy nga gapati nga kung suli ang imo bayo hindi ka kuno magtalang sa imo nga ginkadtuan. Amo naman na yan nabatian kung iya sa akon nga lola. Meron ka nga nagtalang eh. Nasuli ang bayo mo kay amo na no. Pati. Kami sulit lang ni ginagyan ko. Suli abla bayo mo pala. Nga bayo kita hindi pwede pants. Hindi pwede brief. Oo, na naman. Nga bayo. Gina side beam lang brief na kami pa kung diri familiar. Kung diri ka tulog oro na. Kung diri ka tulog side A, side B. Side A, side B lang na iya. Dasan na ang namin na sang brief na niya kay lain ang kulor sa side A, lain ang kulor side B. Para hindi obvious. May bulsa para. Ang brief? Oo, may ara bala brief nga may bulsa. Kay ginabutangan na bala sa mga Pwede na sa sang nabalang yung brief na may zipper eh. Nga may sa diin ang zipper. Anong zipper daw pare sa Dilargo? Sa Dilargo eh. Ay, luto ka bongga na iya. Ang brief ha. Ay, kung magpang-iisa, kung di ginabuksan niya mga zipper. May zipper yan. Ay, do ka mongga. Ay, kumangihi. Ay, hindi na ako magmuna. Wala ako kakita mo. Okay, ikadua. Tanawon ta ka Importante, Action Boy, ang number of buttons. Ang imo nga. Butones. Oo, duwa. Sa butones, pila na eh? Duwa? Oo. Duwa. I-check mo na kung Action Boy. Kaya kung makita mo gani nga odd number, 135, but silingon, swerte ng Action Boy. Kung even, gali hindi swerte. So, kakson mo ni Dana. It's either nga, amo na di Action Boy, pero kung even number ko, no, wala sang may matabo. Wala man niya sang may matabo. Wala man di mamlain. Pero kung odd, swerte yun ka. Kadamo ko na balaan nga ano kaning ad gani sa kwan, ano kaning ad sa Ilonggo ng Lunes. Lunes. Monday, Wednesday, na. Hindi, Lunes. Pares Lunes na mo. Sige. Kung ad gani Lunes, kadamo ko na balaan may mga Lunes do ka di malas man. Depende maguro. Pero tiyan mo na basta mo na magpati nila. So, ang himoon mo kung Action Boy, matahi kapag hindi ako rin isang extra nga butones. Effort kapag hindi tayo, hindi pwede nga butungon mo na lang ang isa ka butones. Sige, sample na namin. Para swerte ko, alert. Yan nang butones mo daw nag-dubli na na. Kaya daw, siyempre may distance na nabay. Oo. Di ba, yan nga daw naglapitay. Kanino, kung polo shirt, di pa, may insert ka gina iya. Unless nga butang mo da sa mga kilid-kilid. So, kung magpobra ako magngita ko gali sa mga polo isipon shirt. mo dapat. Isipon ko ng butones. True. Kabalo na ang mga patinan mo din ang mga brand nga pero kabalo na ang mga nag-aobra na para sang umot lang gani subong kabalo na sila. Ang kabalo na sila nga. Subong kabalo na sila gani, di ba? Pero may ara na Action Boy, may ara man na butang ta na lang ang fact check o kon reality check sa isa ka tawo Action Boy bisan for example uniform bala. Mis ka na adlaw na ginasuksok. Believe me, wala siya kabalo kung pila na kabutones. Kita ganin ng mangkutanay, patagan, di ba? Amo na daw ka. Inisip ko pa nga, huduan ang kay Kagi ka Action Boy, sa college ko, di ba? Adlaw uniform mo, tapos may nagpamangkot sa akon nga. Random lang wala pila kabilog ang butones ang uniform mo. Ay, no. Pero adlaw na siya ginasira. So, meaning, kasira ka lang, wala mong naisip. True. Mas lang isa.
Dua. Effort ka gid bala. Pero to action boy, Yung do. para mabalaan mo nga Oo. kompleto ng imo pagbutones, ang imo bayo. True. So isipon mo dapat gali. Oo. Kaya basta may ara ka na miss bala nga way mo masira. So di isipon angan mo kagid. gid. Aning bayo ko ni subong uniform ko kinahanglan makasira ko ning 18 Mga- ka butones. Grabe mga butones sa likod. Grabe nga butones. 18. Grabe na. Sa akin guro kalambot mo 18 sa salog guro eh. Padugangan ko pa ni Saki para mag-19 para Oh, mag-Dinas. di Dinas. Diin mo pag ibuta. Pwede man guro ibutang naman earrings naman. Ay, ang earrings mo ano naman na. Hindi siya makikita. Nga, wow na nga hindi Kay Oboso. funny. Nakabala, di ba? Never ending. This is sulit na ako na ano. Galing kito kabugulong ng palad, no? Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Dapat Pero wala sa katiyog. 8. Para infinity. Di pwede man gyapon nga ang 8 ga, man gyapon sa dalom, di ba? Di ba? Di Isa ka meron gyapon. manaog lang Basta mo na siya gyapon, Ano? Go. Ang next section, boy, mga fashion kuno dapat nga nagaengganyo sang manggad. Ano na sa? Especially like kung New Year, Black Action Boy, di ba? Do pagpatis ang Pinoy, polka dots gidapat kay maka-attract kwarta. Pero ang iban kuno Action Boy, mas nagapati sila nga dapat pilion ang pagsuksok sang bayo nga may lucky symbols na lang gid. Kangay sang dragon, abi ang kung ano ka bala nga year na kay kung swerte Sige ka. mo yung gali, rat. Oh, timangita ko bayo da nga rat. Kaya Dragon. Year of the Dragon ka. Abi ko pig. Hindi mo na kailangan magsoksok. Okay? Na. Charot lang na. Next section, broy na lang. Boy, isuksok ang imo kung nga handom. No kabongga. So, kung handom mo, sa mga nagahandom nga ang handom yung crush nyo, isuksok yung crush nyo. Ay na. Mapaprint ka, Action JM na. Ilawag ta na lang yun siya. Paprint ka sang itsura, sang crush mo. Handom mo man siya mo kay crush mo man siya. Naga-inom milk tea. Gaan mo na, Bio. Gainom milk tea, doa ka mo da. Ipaprint mo sa imo nga bio. Ito suksukon mo. Kaya ginatawag na Action Boy, Law of Attraction. Ay, gali. Pero hindi mo yung pagbutangan niya in memory. R.I.P. Hindi wrong na iya. Butang ka mo na daya, bilang dua ka mo daya. Ma'am, amo na bibutang mo, ma'am. Gamo na si ma'am. Na may ka-milk tea. may milk tea sa higad na kay Law of Attraction tanawon ta na kung namiya ka man mga balay abi or car amo na siya butang mo. Last na Action Boy, magpili sang bayo base man sa imo personal birth element. Ibaluon mo pa kung fire ka, water, wood, metal kag earth. Sa imo gyapon na nga year kung saan ka na. Na year of the ko mo wooden rat ko. Ako lipat ko, ay ko ka-check. I-check ta na. Check yan karon. Check ta karon na. Kahit syempre kung fire pula, kung water blue, kung wood brown, kung metal silver, kag kung earth green. Okay. Correct? Sige. Got it. Got it. Happy birthday, Anay, sa kay Jeanette Delino. Karon nga adlaw sa amon ni upod. Si Jeanette Delino din isa sa BJMP mo, no? Halin sa kay Angel, kay Mila, kay Kagawad Mira Polidario, no? Remia Garcia, good morning. Ayan Fred Solas, may agaman dira sa Balgues Eatery. Good morning. Kay Ma'am Santander gali, good morning man. Ginatamyo ko giniban niya sa Mayo halin sa State of Minnesota. Minnesota. At ang ginatabuan kay George Floyd. True. Grabe, ito no, Action Boy, no? Good morning, dira sa Huto, dahan dumanan, Action Boy. Gapamati, gid sila kuno. Greetings from Roger G. Caro. Richel Aguarenze, good morning. Watching with my family kuno with Bluetooth speaker. Good morning. Evs Smart, Salcedo, Eli Otik, kay Mardel Costa. God bless kuno sa duwaya. Sa De La Costa. De La Costa, Sa De La Costa family. Correct. Good morning man, Papa Jack. Dira sa Tingbo na lang kay kung isa-isa wala. Taga Barangay Tuoy, Himamaylan. Dira man sa Talaban, Himamaylan. Kan Moros, Binalbagan. Good morning sa inyo dira tanan. Sa mga idinatics da sa Nanungakag, Kamalabulo, Hinigaran. Good sa mga morning. taga-Sag-ang man sa Castellana. Correct. Good morning da. May mga idinatics man daguro ay. Ara na da. Balon ta na. Okay, Major Guile, aka Sir Barniso. Good morning everyday gid naga-listen. Mercy Agustin, good morning. Emmanuel Esmania, kag kay Dennis gali nga kagabi pa siya gali nagpag-greet sa akon. I-remind niya ka kuno. Dennis Richard Roma, good morning. Kag kay Nening Mahilom dira sa Banago, good morning. Sa kay Cheryl Ramos Tortal.
sa PIO office ni sa Bacolod. Good morning. Cherry Garcia, Helen Sombito Valles, Mary Joy Galas, mga Joy, kumusta na? Basta Joy. May Cautivardo Henyo, sakay classmate ko nino. Elmer Abanil Gumban, dira sa Menlo Heights, Talisay City. Sakay Teresa Linaha, Kayaw, good morning. Totong Hirona, sakay Cecilia Alvarez sa US naman ni Jen Buerom, kagay pare ko Arlene Buerom, good morning. Edwin Escopel, Josephine Murillo Sibil, kag Marjorie Villaflor Tipsay, mayang aga. Okay? Okay. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. With Aksyon, Art Tayhupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon